Balita National kita. Nagpanawagan si Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa mga opisyal sa gobyerno labi na sa mga ginilheres sang publiko nga magbuya na lang sila pwesto kuna magpabor ang mga init sa China kung West Philippine Sea ang pag-iistoryahan. Suno kay Teodoro, responsibilidad sa mga opisyal sa gobyerno nga ipakigbato ang konstitusyon kag ang posisyon sa Pilipinas sa nasambit nga kadagatan. Wala man inisang gipangalanan nga government official apang madumduman nga nangin kontrobersyal mga statements sa pila ka mga senador kasunod sa nagapadayon nga isyu sa West Philippine Sea. Ginpangigbahin man sa tinglikom nga kung nagapati ang mga ini nga illegal ang posisyon sa Pilipinas sa West Philippine Sea, mahimo sang mga ini nga kwestiyonon na desisyon sa Korte Suprema. Nibaluan nga madamo na nga record nga pagbangatake sa China kausgan sa mga Filipino sa sulod sa West Philippine Sea sa ngayara sa sulod sa Exclusive Economic Zone o kon EEZ sa Pilipinas ang baho di Masinloc o kon Scarborough Shoal base sa 2016 Arbitral Award.